Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon na Radio Philippines, Standard Time, 44 minutos, nakaligas sa tak ng alas 9, salawat mayong gabi na naman. Mayong gabi sa tarantaran nato sa Aksyon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Ang sabisan din man nga bahin sa kalibutan, sa kondomalabutan sa signal, sa DYEZ Action Radio Bacolod. 684 sa Lilisuan, sa Indosinita sa tagsa ka mga radio. Sa mga nagabonitor sa ato sa YouTube Live, sa Facebook Live sa DYEZ Action Radio Bacolod. Welcome sa Martes nga pagpangalagad sa industry nga palatuntunan. Hasta kita sa tak ng alas 11 sang gabi sa magdulong na naman sa mga balita lokal, national, international. Ano man nga sahi sa nga balita kag hitabo nga
nagaapekto sa aton tanan. Inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hinubaya, oy sa mga Katoliko ha. Pareho nakon, pareho sa mayoriya ng mga tao diri sa Pilipinas. Nakahibalo bala ka mga ka-aksyon nga buwas nga adlaw, Pebrero 17, Miyerkules. Amo nang ginatawag nga Ash Wednesday. Kung sa mga Tagalog pa, amo ning Miyerkules ng Abu. Amo ini sa mga ka-aksyon ang patimaan sa paggasugod na sang tiyempo kon panahon sang Kwaresma. Amo ning pag-umpisa sang 40 dias. Ang 40 kadlaw nga papaghanda para sa Paskwa sang liwat nga pagkabuhi. Paskwa sang pagkabunag. Or Paskwa sang pagkabuhi. Sa pagsaulog sang balaan sang misa sa saning adlaw, ang masami nga ginahimo ang mga ka-aksyon ginabasa kag ginapahiran sang abo ang agtang sang mga tawo. Pero bagon man sang COVID-19 nga pandemya, way na rin sang pahiray sa agtang kundi budburanay na lamang sang abo sa alimpuduhan. Sa babaw sang ulo, way sang choice kaya mayara kita sa gihapon sang stricto nga pagsunod sa health kag safety protocols. Dagod ang COVID-19 ari gihapon sa atos sa nga nasyon. Isa masami sang way pang COVID-19 kon gakatabo kon mayara sang pag pahid sang abo sa agtang sa mga tawo. Ang ginahambal dira mga ka-aksyon sang pari sa kada ginapahiran sang abo sa ulo kung sa agtang. Sa mga Tagalog pang ginahambal dira, magbagong buhay ka. At sa mabuting balita, sumampalataya. Kung sa aton tali magbago ka na, kamagtuo sa Diyos. O kung mayaraman sa ibang nga ginahambal mga ka-aksyon, alalahanin mong abo ang iyong pinanggalingan at abo rin sa wakas ang iyong babalikan. Dumdumon mo nga abo ang imo sa halinan kag sa ulihi abo man ang imo sa gabalikan. Kung sa mga siradto nga istorya mga ka-aksyon, labi na ang istorya sa mga katigulangan. Ang abuti amoning tanda akon patimaan sang paghinulsol kag pagbalik sa sabak sang Dios. Sanggin na pahayag ni Propeta Jonas sa mga taga Nineveh. No? Kung ato ni sabi sa basahon mga ka-aksyon, Nineveh, N-I-N-I-V-E, parang pronunciation niya is Nineveh. Amon isang pinakadugay kag may pinakadamo populasyon nga syudad o kon lugar sa ancient Assyrian Empire. Aray ni sa East Bank sang Tigris River sa Assyrian City sang Iraq. Agin siling maka-aksyon ni Propeta Jonas nga pagatunawon pagadulaon ang Nineveh pagkatapos ang 40 kaadlaw. Ang taran nga mga taga Nineveh, bisan pa ang hari sang sari nga lugar, ang nagsoksok sadto sang sako, nagpungko sa abo kag nag-ayuno. Kaya magsilinggitan mag-ayuno sa aton nagpuasa, way nagkaon-kaon sa sulod sa marawig nga tiyon. Bilang tanda sang ila sa nga paghinolsol sila sa himo nga mga kasalanan. Ati bangod sa paghinolsol mga ka-aksyon, kaga pagbalik pagtuo sa Dios sa mga taga Nineveh, ang natabo wala gindayon sang Dios. Ang yesa nga plano nga tunawon o kundulaon ang surad sang Nineveh.
Isa pag-umpisa mga kaaksyon sa ganatuwag nga Kuwaresma, ginaengganyo kita na sang Santa Iglesia nga maginulsol kag magbalik sa pagtuo sa mahal nga makaako. Pareho sa mga ginahambal sa mga pares ti o sa aton sa nga pagpahid sang abo sa agtag. Ginapahanumduman sa aton sa isang simbahan nga temporaryo lamang ang ato sa nga kabuhi diri sa kalibutan o kung dutang natauhan. Aman ang ginahambal sa aton mga kaaksyon samtang ginapahiran sang abo ang ato sa nga agtang. Pero sa rasiling tarabuas nga adlaw sa mga kasimbahanan diri sa pungsod Pilipinas, way sang pagpahid sang abo sa agtang nga matabo kundi pagbubod sang abo sa ato sa nga ulo. Ang tiun sang Kwaresma ang isa kabalaan. Bangod amo ini ang tiyempo sa pagbalik loob. Subong nga panahon sang Kwaresma labi na buwas Miyerkules sang abo. Dapat nga dulaon na ang taran nga kalainan kag magbalik sa Dios ang taran. Una nga hugada sa ato sa nga pangalagad flash report dayon sa ato sa nga patrol with Action John Diaz. Action John sa report plus kamin. Isa ka insidente sa pangpangbuno action man ang nagluntad sa nigila mga gabi diri sa area sang barangay Otso sulad mismo sang Bacolod diri sa may dalan halandon action mar. Actually ining biktima ang gikilala Junjun bagog dalagid sa regional hospital ginbuno sa puhak action mar ang lalaki. Subong ang pinakulili aton nga pamangkot dito sa kapulisan nga nag-show na sa ospital dugin tubuhan to kuno kay may kabulayan sa pagginawa action mar no ini nga persona mismo pero gina-update po nila pinakauli nga medical bulletin sa ni alias John duwadri ang mga tudlo suspetsado. Actually ang gingamit nila isa no sa mga kutsilyo nga gingamit nila double blade na action mar. Mga nagalaba ni mga 12 inches ang kalabaon na recover sa pulis kaya ang isa diri sa mga suspetsado nga nagpalagyo dito sa may Takadto Ayala doon na intercept sa mga kapulisan sa ning gabi pero ang isa diri ongoing pangilangat pursuit operation kagang police investigator on case ang rapaman sa may ospital kay ginaparap nila diri ang pinakuri medical bulletin sa ning persona ang biktima nga si alias John Action Marlon. Gina-check pa nato diri sa area kay sa pinakadto natong pagpamangkot basib la may connection na naman sa illegal nga droga ining kaso action mar nga pagpagbuno sinigi lamang nga gabi pero gina-confirm pa naton dugay basi malabot naton si Police Lieutenant Jovin Mogato ang officer in charge sa police station number 2 may angot sa ning stabbing incident nga nagluntad sinigi lamang nga gabi. Flash report sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunod sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action John, standby ka mo ha, mayara sang lalaki ginbuno dara sa mga area sa Barangay Otso. Sunod sa nga Bacolod sa area sang Halandon. Kasakit-sakit sang igo nga nangkon sang siring biktima bangod sa puwak gid. Pauto daw ano malang ang manok man. Kalaba-laba mga ka-aksyon kag kataliwis sang patalam gingamit. Sang siring tag-buno ang isa ang report na dakpan ang isa nagpalayo ginaayang pasubong sang kapulisan sang Bacolod City Police Office. Ibalaon ta dugay ha kung ano ang kahimtangan sa siring biktima nga na bunan agin na pulihan guro inibuno sang duha ka mga persona. May tiro na may buno pa ang mga insidente subong nga nagluluntad mga ka-aksyon sunod sa Bacolod. Kaya na temprano pa mayara sang kaso sang shooting incident. Sa mga gabi mayara sang stabbing incident naman sa area sa Barangay 8 Bacolod City. Sige, bantayan tayo dugay pabalik ka report sa ato sa patrol ha. Nagbase kon makuhaan naman sang patrol with Action na John Diaz. Sang panesayon ining isa sa mga taga-bunong agin report na dakpan sa ato sa kapulisan. Kung ano gid ang rason ang motibo nga ila sa naging pulihan buno. Ining isa ka lalaki nagangalan pa lamang alias Junjun sa Barangay 8 Bacolod. 9:54 Action Radio Philippine Standard Time. Para silenta na maka-aksyon ti ginapaabot naton nga magdabo-dabo gid ba ng mga tawo
nga nagasunod sa simbahan. Buwas nga adlaw. Kaya man ginsiling sa ato sa gobyerno nasyonal nga halin sa 30% nga kapasidad sa nga sumilimba, ginbasakaan sa 50% ang religious gatherings sa mga lugar ini nga napaydalom sa General Community Quarantine o kung GCQ makaaksyon. Amat-amat man nga pagkakasapila sa ka mga restriction kag limitasyon. May mga negosyo naman kag industriya ang ginpahanugutan, pwede na ang mga driver school, traditional cinemas, video kag interactive game arcades, libraries, museums, cultural centers, archives, meetings, incentives, conferences, kag exhibitions. Sa mga limitado nga social events sa mga accredited establishments sang Department of Tourism. Amat-amat lang mga ka-aksyon, di ni magulpi kaya basi kung mumutsog naman bala ang karamon sang kaso sang COVID-19. May mga rasunes ini kung nga angin halugan-halugan o kung may ngara sa mga recommendation nga dapat halugan ang mga restrictions kag limitation paagi sa pag-implementar sang community quarantine. Kaya dali sa aton sa Negros ka Occidental Bacolod, yari kita gihapon nagapabilin niya sa MGCQ, ang Modified General Community Quarantine. Hindi kita mangin complacent, hindi kita maghatag sang kumpiyansa. Kaya ang plano ganing kapagbukas sang border sa isla sang Negros, plano pala ni way pa ni madesisyonan, hambalan pa ni maka-aksyon sa maabot nga Provincial Development Council kon PDC meeting dali sa Negros Occidental sa maabot nga Biyernes. 9:57 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy, salamat in advance temprano sa mga nagabonitor sa ato sa nga live stream sa nagapaurok-urok na sa ato sa nga FB live. Standby lang kamo na. Thank you. Dugay-dugay mga ka-aksyon, dugay-dugay acknowledge na kamo. Para nga mahatagan taman sang pagkatamod ang mga mensahe nga inyo sa rigin padala. Diri sa inyo sa nga palatuntunan, Aksyon Night Patrol. Nano ba lang mga balita nga dapat nato sa pagtutukan o na kita sabahin sa nga balita lokal. Di may mga kaso kon krimen nga natabo diri sa Bacolod mga ka-aksyon, aga pagkaina mag-live-in na tiruhan. Sa Barangay 2 sa Bacolod City, ang lalaki patay, ang babae pilason, kag ginabulong pasubong sa hospital. Ang lalaki nga napatay mga ka-aksyon, tiginakabi gining street level individual. Alkon illegal nga droga ang pag-aistoryahan. Ang babae naman may pilaman ka mga himata. Ang may ang alan gina-involve man, ginaangot man sa transaksyon sa illegal nga droga. Sa lipot nga sugilanon, ang unang posible motibo sa ring krimen mga ka-aksyon, illegal nga droga sa gihapon. Baunano na ba lang nga katabo sa buong sa ato sa probinsya man. Dari sa Bacolod o kon sa iban nga mga lugar sa Negros Occidental. Amatuod bala ini nga bisan na amo na ini. Ka-istrikto kag kahugot sa kampanya sang gobyerno sang Duterte administration. Agod maubos-ubos ang illegal nga droga sa Pilipinas. Sa gihapon may ara sa gihapon nga nagataya sa nga ila sa kabuhi, no? Inang ginasiling nga patay kon patay basta nakaganar lamang sang kwarta pagi sa illegal nga droga. Sa lipot magkaaksyon ti suicide na lang ni. Kon marakpan ti di malas, kon mapatay mas di malas. Sobra sa katunga akon ako na halos guro 80%. Kung aton abing balikan o suyon kag sundon ang mga krimen sang pagpatay sa probinsya kag syudad. Ginaangot gin si illegal nga droga. Dito sa banwa sang San Enrique. Bila ginadudahan, ginapatihan man to ang ginasunod sa kwarto niya kag tiniro sang more or less mga 30 ba lagi itong sumunod sa likod sang lawas niya.
Ginauso man to magka-aksyon ang angulo nga may angot man sa illegal nga droga. Kaya ginasuspetsohan man to nga isa ka drug personality sa sunod sa Lacarlota ang biktima. Grabe, no? Nagasige gihapon baligyaanay, sige gihapon ang gamit o kung transaksyonan sa illegal nga droga. Sa mga nagahimo sa mag-aksyon, untat na samtang may panahon pa. Anhon mo nang dasig ang kwarta man. Kung madadula ka man sa kalendaryo, kung madula ka man sa kalibutan, anhon mong manggad pagi sa illegal na aktibidad man. Kung mabutang man lang sa delikadong imo sa kabuhi, kung kaysa pati pang imo sa nga pamilya. O may isa man ka krimen dito sa Kabankalan City, may asawa. Gagin martilyo sang bana patay bangod sa pagpangimon sang bana. Wow. Kaluluoy sang nagkalabilin niya kabataan. Sini anong bilog kabataan eh? Ang pinakahubin siguro nga bata niya, 1 katuig, kag 5 katuig. Ining duha ni kakabataan niya, laban-laban nakasaksi pa kung paano patsyon sang bana ang iya sining asawa. Nakasaksi pa sila kung paano ba martilyo pa ang gingamit niya daan. Kasakit-sakit. May saban ka krimen. Kung sa mga gabi mag-aksyon, may aksidente man nga nagluntad sa barangay Takuling. May bata nga aksidente na bungguan sang salakyan. Ibalon taman detalye sang sari nga balita. Ano pa kinibang sa nga balita sa bahin sang lokal? Oy damo baya sang mga kaaksyon naton nga mga mahilig sa ido ini ginatawag bala nga mga dog lovers. Anong istorya sa ido diri sa sunod sa Bacolod? How? As maayo pagani ang ido mga kaaksyon mo, no? Hindi ka makadlok na kay sounds lang na, no? Hindi ka makadlok magwa. Kung may lakta ka mo lakat ka mo, no? Dala ka mo balakol. Ay base kon sugatan yung idobla. Mas maayo pang ido maka-aksyon diri sa Bacolod kay ginatipon pa. Di ba? Pero wala ka mo nakatalupangon nga damo man sang layaw. Ang istorya ta maka-aksyon subong layaw nga ido. No? Stray dogs, no? Pero why ka mo may natalupang down diri sa Bacolod na hindi lamang ido nga layaw ang damo naga linambiyong makaksyon. Mayara man nga galambiyong nga may diferensya baya sa paminsaron. Amo ni mga tinuga nga way sang problema. Pero permi nagahibi ako nagakadlaw. Palipot makaaksyon amo ning mga buang. Galambiyong ni bisan diin lang mo labinas downtown area sa Baksuna sa Bacolod. Ano man, mayo pang ido kag tipo, no? Pero hindi mga tinuga daw pinabayaan lang nga naghala kalumbayag. Ang istorya sang ido mga ka-aksyon diri sa aton kung manunuman. Punta ni sa Pebrero 19, ako Pebrero 20, alam mo? No, hindi ka magsala. Sa Pebrero 20, mabot nga Sabado, punta ni ini mga ido mga ka-aksyon nga sa mga impounded dogs ini sila. Nakaschedule na kontani ini sila sa ginatuwag nga mass euthanasia. Ang mass euthanasia, amo ng pagpatay sa manabo ng mga ido nga ginatuwag impounded dogs. Why nisang nag-angkon nga tag-iya? Ipamatyon sila makaksyon paagi sa kung sa mga tao pa firing squad ay argoy paniruhon. Amo ni sila ginatawag nga man's best friend, di lang ito. Kung kaysang ito, di man mabasol, no? Ay kung ginasikway man sang tag-iya sa sunod sa ilang siring nga balay, ito kung isa galas layas man, no? Galas layas man. Kung guys, naluoy na lang kita sa ido, no? Kurang balita, mga ka-aksyon, good news.
para sa siring mga ido. Kamayara sang meeting ang konsinapol ginpatigayon ang mga persona nga may angot sa gobyerno sa syudad. Nagsugilanon sila sa siring grupo man, ang mga animal lovers nga mga groups bala. Ako nang balan ini nga plano ni. So ang resulta, pagi sa tatatapan sa alkalde sa mayor's office, nagdesisyon mga kaaksyon nga hindi anay pagdayunon ang ining plano nga mas iyo tanay siya. Put on hold ang schedule sang sining pagpamatay sa mga ido. Kati subong ara na sila dra sa Bacolod City Pound. Ang daan ba lang nga slaughterhouse dara sa barangay, sakop na sa barangay 35, guni ko magsala, no? Ang matabo sa mga kaaksyon ining grupo ni liwat nga magabiting sa Pebrero 18. So sa Webes, mamiting sila liwat agad hambalan ang dog welfare concerns sa Bacolod. Akon mahimo pa lang diri hindi na pagpalabuton sa punto nga pamatyon ini nga mga ido ni. Sa iban nga nasyon mga kaaksyon, mayara sila kasuguan to nga hindi pwede patsyon ang ido. Dali gani sa pungsod Pilipinas, may lahi kakasuguan kita nga ang ido, hindi pwede maihaw. No? Hindi pwede maihaw. Galing kabanti daw na dula na tong untos ang kasuguan naton. Ang ido subong niya ginasumsuman na. Yara gani ko kilala nga palakaon ido, gaihaw ido, siya gakaon sa ido. Paglabaya sa balay nga naudamo ido, ginpunsukan sa taghol sang ido. Kaya mo na ko no, gapanimaho na kuno balaan sa ido ang tawo nga palakaon ido. Kinataghol permis ang ido. Ako di mabulig sang ido ay sa kinabuhi sang tao. Una, manogbantay sang balay. Ikaduwa, pwede mo gani masugong ido bakal mo. Oo, may ido gani iyang dres Pilipinas. Yung sugo sang amon niya mabakal kape sa ayang amon niya ang ginahimo pagbugtaw. Bayon himas ang ginasagod gay nagbulang manok. Iway sa kape, tawag ang ido ya. In pagkagat ya ang basket nga gamay. Dara na butang ang kwarta nga bakal kape. Iabot man sang tiyangge. Basta gani amo ng ido. Balan niya na kung ano ang tuyo. No, butang niya lang sa basket. Ang basket gikagat sang ido. Ang ido nagkadto sa tiyangge. Pagbalik ang ido doon may kape. May sinsilyo pa. Kaya ang tagiya to sang tiyangge to. Kung di iya to magsinsilyuhan, basi taghulon sa sang ido. Amo na ka mapuslanon sang ido mga kaaksyon. Di medyo good news niya o kabay pa nga hindi na maglabos punto nga papatsyo ng mga ido niya. Kagkabay pa nga may ara sang mag-adapt sa ilin. Yung mga 47, na sila kanok bilog mo, tinabo-damo. May ara na mga nag-adapt mga kaaksyon. Kaya kung mag-adapt ka, siyempre pili ka na sa nuluyagan mo eh. Kabay pa nga mayara sang mag-adapt sang sila mga ido. Kag hindi pagpatsyon kayo manti kalulukoy man niya. Samtang sabahin naman sang balita nasyonal o hindi lamang din sa Negros Occidental, Bacolod, uso ang pinatyanay sa mga tao nga ginaangot sa legal nga droga sa iban nga lugar ay hindi man magpapierdibo, hindi man magpaulihi ang iban nga lugar. Abi nyo sa Bacolod lagag Negros Occidental, hindi. Dito sa Cavite mga kaaksyon, may sunod-sunod man nga drug buy-bust operations. Ang mga otoridad, ang resultato sa sunod sang 24 oras nga operation, 3 malang nagkalamatay. 3 ka ginapatihan drug pushers ang nagkalamatay. Ang report ni Colonel Marlon Santos, ang Cavite Police Chief, naka-post pa na ni mga sa social media sa FB page sa Cavite Police Public Information Office. Subong adlaw naka-post ini ang mga nagkalamatay diri ba kilala nyo bala?
ang Alan Warlito Sinsay, Rene Samala, Aldrin Fernandez. Dito na sa Cavite, ha? Mandamo-damo ang mga tinuga diri sa Pilipinas sa kalibutan, Palarios nga lang, Palarios apelyido mo. Nawining si Sinsay, ginlakip ini sa high value target sa General Trias City. Si Samala naman, ara man sa listahan sang pulis sa drug suspects sa Banwasang Indang. Ining si Fernandez naman, ara sa munisipalidad sang Naik. Nga na natabong pagpatay. Bangod sunod sa police report mga kaakson, ini nga mga suspects ang nakamutik. Nga ang nagatransaksyon sa ila amo nagaling undercover police officers. Inatawag man nga mga police posture buyer. Kamanti, drug buy-bust operations po sa lingon gintransaksyon nyo, gabaklan nyo, pag-akto daw anay, dira na arangka ang operation, dira na matabo ang pagpusas kang pagdakop mga kaaksyon. Pero nakamutik ining tatlo, ang report kon pulis ang pahambalon bumato. Natabo ang gunfights. Ang tiruhay, resulta, patay ang tatlo. Hindi na ni bagos publiko, hindi ni bagos palamatin ang natuntaran. Ining sahi sang hitabo. Pero subong lamang, pero ang pinakasubo lamang diri maka-aksyon ti may gakadula nga kabuhi. Sakit-sakit manis pamilya sa mga nagkalabatay, sa pamilya sa mga biktima. Sige, 11 minutos nakaligas sa tak ng alas 10, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amayan itong ato sa rin mga pangulong dinilan diri sa ato sa rin papakalagad Martes ng edisyon. Sa Aksyon Night Patrol, sa ato sa rin mga late tuners, standby ha, kaya ato sa rin patrol, wala mamadugay nag-flash sa report. Mayara sa lalaki nga nabunan, igo sa puwak. Sa barangay 8, Bacolod City, sa maglamang gabi. May duha ka mga suspects, mga kaaksyon ng ato sa rin kapulisan. Ang isa nadak pa ng isa, ginapagita pa, ginaayam pa. Kag posible ginalagas pa sa ato sa rin mga otoridad. Ibalong tari, balikan ta ato sa rin patrol with Action na John Diaz sa rin observation report. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action dyan, please come in. Kaduwagid kung sa Tukak Derby, champion gid karon nga adlaw ang season 2, duwagid ka mga kaso Action Mar, no? Nami taning panimpo naton subong nga gabi kay manayang panahon sa palibot sa Radyo Bacolod Action Mar aton madalanon sa ning matayon ligwana. Even diri sa Action area, di sa tomo sila ka traffic, pero perting trabaho subong ang iban lang nga mga kompanya siguro, mga talatapan abi, may mga public service, bla like mga social services. Gabi is laksyon mga trabaho, kadelikado, diri sa may Burgos, na labyan naman ginani papanga. Gabi is laga pang, na blakay, o nasa linya ka kuryente. Uy. Delikado na yan, no? Yan na sang anong departamento o ahensya na, ano na sa? Cable? Cable, guro ni ay. Iyaguro ka cable, aksyon mga, along Burgos, di ba? Sa may, para post Cavilla ang iladampe. Dili sila katrabaho, may ginapang check to sila sa mga linya ka kuryente kung cable wire siguro. Bala mo ba, tiduluman ba? So, gabi mas katrabaho? Bali, amo nang natawag nila guro ng maintenance activity? Kagalaki ko mga like gabi kuryente, action ma, mag-maintenance activity ka kung gabi, do makabig mo guro dulo delikado, kaya hindi ka kamurot mo. O base... Inalik lang may makapyutan ka daw? Base emergency na, hindi man? Hindi man, wala mo ito ginablan out. Siguro mo lang ginaguro ilang schedule kay para at least hindi lang maka-traffic may silakyan sila nga dala. Okay. Naging pasilid sang dala na amo naguro ilang trabaho na lang no diri sa may Burgos Extension malapit. Ang pamintakson dyan sang pedestrian lane yaw kita na? Ang paminta pedestrian lane ari guro sa may Lacson ay. Mera. Ari sa Lacson gabi na sa trabaho patingga pang kot-kot na bilang iyan naka-prime water. Ari disraw sa may North Capitol Drive Ladampe, lapit sa may Seda Hotel sa Tabok sinadra may ara dira kalan-an. Dira sa ginsangan gid mismo di sa gatang kot-kot karon nga gabi. Pero maayo man kay do may mga sila gamit, sila may suga sila sa sanag nga tindi mo dayan nya nagatrabaho nagapang kot-kot dira kun nga pang kayo man dira nila. Sige. May pagtring niya ni ka ginapang trabaho, di ka pa water, may suga, no? Kung may mga ginapang buuan, dasla, ay patis layo pala makitaan. Pero yung gipang buuan, so may tubang NGC, to do, ay gito suga,
Oo. Do gid early warning device. May bago naman to action mar. May bago naman ginuba to nga portion sang dalan kagin tapatapa naman kakayo naman. Ang bago namon duay ning tupanay kay Ohana. So, circumferential road, sige gyapon na. Pero siguro po improvement, kasi tayo ipimbisigyan naman ng local government sang Bacolod, sa DPWH, kung ano ang mga problema, dala ko nga sige. Pero damo para katrabaho, pati yung pamintas sa dalan, gakot-kotanay, amo gining kalabanan, gina-obra karon nga gabi action mar. Pati ka nagsundyan ka, PR ka sa ginabutang balang tiles man na siya sa ining ginaagyan sang mga tao Brick? bala. Ha? Bricks na siya, no? Oo. Daw kadugay naman nga proyekto na aksyon na dyan, no? Kay bando naguntat guro, ibando Oo. sige pagsubong yara pag ginapamutangan nila break. Dito sa tubang sang NOHS, blakita ka to? Actually, sa tubak NHS data, Mm. drado sa dalan, di nila mismo. Sige mo, sa hallway nila dampi. Yes, so, kadamo-damo pa sang bricks itong nakita ko aksyon na dyan, sila siling bulubudiga, labot silingon, laba, para kaglawig, para garong obrahan na nila. Okay ka tinumpok pa na day. Mm. Di bot sa damo pa naggorodra nga trabahoon. Kay base action mar ang dalan, dabla sa Lizares, no, makato Lizares, ng area palibot. Dra na butangan pag nila sang breaks, kiko lang to nato ng bilog ba kolod, kilabanan yung may areas. May mga amo na ni, dili ka sa may tubang sang hospital, regional hospital, may breaks na. Mm. Di pagiging yung areas, basta ito kadamo na magiging pangbutang sila action mar, nga mo sila mismo, nga sa dalan. Para guro magtatahom, pero damo pagiging trabahoon eh. Mm. Damo ka mamangkot, kaya walang action mar, nga hindi ka nakita sa buong Rizal, dara. Oo. Kaya kintabunan sa trapal, Ang ano? ang sa Rizal Elementary School, dabla, kung maglabay ka, Oo. buot kinobserbaran sa tumakakson, hindi nila sumakita ng satuan na Rizal, kay ang bilog ng area, dugin tabunan nila katrapal, ba siguro under construction naman guro, dira eh. Muna sa ang gobyerno national government, nga may ginpain aksyon Mga dyan check, nga no? pondo, nga para ginada, hindi nila pwede ma-realign, hindi nila pwede magamit sa iban. Para Pero lang ang na sa inisyo Rizal. na eh. Ang Oo. inisyo na sa una, matang do 10 million. Muna sa aksyon dyan naman na nagurong panugod, guro? Guro, muna naguro pa dugod, kay Tisubong, hindi lang reaction may sa may park mismo ang kintabunan. Alin dito rin sa may Boy Scout at the Girl Scout at the area, ang dalan ginta butangan sa trapal, tubtub dito sa may library, the Blas Kilid, na bilogin na nga dalan, but sa hindi nila ka pasahero ang mga jeep, hindi ba sa kapapanawag pasahero, kaya di malang alang ka man ko magpapanaog ka, why ka man sang punduhan aksyon mar. No. So muna daw ang mga pabago, siguro sakto na ginambal mo ba sinagsugod na sila nga pagkayodra, no? Ang construction, pagpatahom dira sang Rizal, park na makabig nila dira. Basta Rizal Elementary School, diba kabalo natin eh. Kasi hinay mo na nila sa una sang area, kung sa Rizal nagtipon-tipon, kung may mga rally-rally, na dira sa nagasugod, na mga kakson, no? Dira sa may arcade, dira lapit. Tatabok yan sina, ganang Rizal. Basta sinamo ko pamangkot, lahat sakto at iskingaan mo pagpatag action mar. Basta mo gidman na isa, no? Pero doon ako sa nadurog-dungan-dungan na sila sang isyo to sa Nandumon na Okay, komentaran aksyon dyan na nangin issue na sa kay damo sa mga nagkomentar nga ang ari kita sa COVID-19 pandemic. Amo pa na ang painan pondo sa gobyerno. Gali ang pondo sa uli aksyon na dyan na baluan nga hindi na gali pwede matandog na intended na siya para dira. Botingon, in short, hindi siya pwede ma-realign. Realign, oo. Sabi na laban-laban na mga amon na sa. Gani, amo na ni Guro. At least, kung tahom lang man, at ipalakbakantay, kag suportahan natin kay Kabalo ko, bisa na, nga criticize ang iban, mag-abot ang simpo, makalabay din sila, makapundog ang mga picture na gyapon. Oo, parang at least si Rizal makayuhom na. Makayom, kagamo na naman natin ang sunmar, no? Makriticize ng iban, ang damo na ba maatag bisang ilang kritisismo, pero pag abot aksyon mas ang simpo, makalabay sila, kag makayom sila, mapalapit sila sa mga picture ganyan tanan, Japon niya. Una pa sila selfie. Okay na, pa sila selfie, no? Ako una lang na, pero kung nasindihan nila nga mo naging katabo, isabihin ko may mga proyekto nasyonal, salamat ka na lang maging hatag sa imo mong, kaya mareklamo ka pa, mo na ba, mabaka hindi gid na kag-ego, kaya kinsa hindi mo mabalan, uto ka national government, nga raan. So, gina pang pasad rin nila nga mga proyekto kisa, kung mapuslan, pasalamatan gid, no? Ano ka nga gabi po tayo, kita nga naglabi yung sa padibot sa sulad sang Bacolod. Buwas gali, handa ng tanan, no?
May mga bago ha, hindi subong niya lalamitanay ha, Man. day, pero wala lamit nga matabo Action Mar, Oh. kaya may COVID-19. Buribod ning term niya sa iligay nun, Daga- but silingon, Dagabo- sila abo, Dagabubod buribod ba? si mo nga, agtay mo diri nga, yubon-yubunan, sa babaw? Daw ka bubod lang manok mga managali. Yes, no? May tatlo na Action Mar ka mga pamagi. Pwede nga ang pare, o kung ang gusto nyo drabig ka initiate, maku-Action Mars ang, ano rin isang... Abo. Abo. Pagkway abo, buribo dyan sa ulo mo, dre, may ambalas sa tubod nga mga tinaga. No? Amo nang isa ka pamaagi. Ikaduha nga pamaagi, pwede na gali ko no, nga ikaw mismo nga gusto magpabadless, ikaw yung maku-Action Mars ang abo. Kag ikaw maano sang badless sa kagalingon mo. Ikaw yung mapahid sa agtang mo. Ikaw mapahid Action Mar. Ti mas maayo guro na ang ikaduwang in-mention mo eh. O, pwede na sa kuno. Ang ikatatlo nga pwede nila mahimo sang iba naton nga mga ka-aksyon, may ara gali Action Mar nga i-provide sila sang ginatawag nga algodon. Ang algodon nga ini nga ginatawag nila, kwaon mo ni, gagamiton mo ni siya para makakuha ka sang abo, kalibutang man sa kagalingon mo, ipahid mo man. Ikuhit, abi, daw ginamos, be. Oo, doon mo na sang kwa, yan, no? Pero sila ni ma-provide sang algodon para safe, no? Kaglikaw sa COVID-19. Dutay, karkulo ka son dyan, magabuna, may choices ang tao, tatlo ka mga choices. Karkulo ko, dutay, guro na mapabubod sa ila sa nga ulo mo. Gani, pero Action Mar, kung pamatihan na naton, ang sabayin sang diocese, ang bubod ni kuno sa ulo, amo ginigiling matutuod Action Mar nga badless. Ang original. Ang original. Okay. Kaya kung di kay Father Chris Gonzalez, ang Social Action Center, kung balikan ko na nakabutang sa Biblia, sa Old Testament, ang pamagi diya ko sa badless, amo giniyang pagkuha sa abo, kag ibubod. Galing kayang Katoliko sa ulihi ko no, do ginimo na nagibutangan niyo sa paribag ko nga mga itsura abe, nga ginimo na ton badless Action Mar, lamitanay ang gaya. Okay. Na, subot sila mga baladre, ang gwa ni Galido quarantine. Doon nagbalik kita sa sanguna. Na, doon mo ko tapos sa COVID-19, kung ilang taon nila ang konteksto nga ang pagbubod niya ini, doon nagbalik kita sa pinaka-tradisyon gid sa ginatawag na pagbadlis. Kaya mo ni nakabutang sa may Biblia, Action Mar. Ikaw nagkapili ka na kung nandiyan na tatlo na pilion mo? Ako na ko, tisingan ko na yung bubod. Eh, kamulok Action Mar, pare, gidya bang kay disate mong o kung ang ano gidya ka-religious na sector gid. Compared to ikaw, basi kulang blaw, basi ko na naman, balbo bla samtang ka. Okay. Galamit ka, di ba mayroon na yung mga ano mong seremonya, tiambad rin nila, may mga himuon, kaya dere, may ano sige pa panaog na ano mong liturgical directives, no? Budlay ko na mag-secure sa mga old palm branches, no? Nga ginabless sa celebration sa Palm Sunday last year. So, ang ashes, pwede ko na makuha sa mga laya nga branches sang kahoy o kung sang tanom. Sa introductory rites ng misa, ang penitential rite, hindi na dulaon nila. Ang blessings ng ashes, himuon tapos na sang homily. Okay. Tapos ang blessings ng abo, ang celebrant, i-address niyang tanan, no? Buti ng dungan, Action Mar, kaysa lang tag dito sa magambal sang formula nga nag-appear sa Roman Missal, nga nag-apply sa tanan na nito yun. Amo na nga, repent and believe in the gospel. Amo na nga, bali Action Mar. And then, after sina, of course, Action Mar doon, ang obrahon niya sinadira is, remember that you are dust, kag sa dust, ikaw magabalik, no? May mga pamagi ko no, sprinkle ang abo sa ulo sang tumuluo. Ikaduwa, sa tanan nga prefer nga maglamhit sila nga agtang, pwede nila mag-trace sila sang abo, no, nga paagi sa pagkuha sang isa ka algodon, i-dip nila sa vessel, nga kung sa di may araw nga bindituhan ng abo Action Mar. Pero ang ministro ya magagamit sa mga pagid nga cotton ball sa kada tumuluo na. But hindi pare-pareho nga algodon ha. Lain-lain na lang. Kung ang duha ka mga option hindi pagid pwede gid ang tumulo Action Mar nga sana mismo mag-impose ang ashes agtang. Okay. Provided nga dapat may proper sanitation siya kamot kag ginimo ini before and after sang imposition. No?
Ang credo, hindi na pagambalon. For those who cannot come sa simbahan, sa silang adlaw, pwede makatambong sa selebrasyon ng misa sa Wednesday sa TV, kabang online nga pamaagi Action Mar. Basta, So, so, in short, Action dyan, why dapat sang kontak nga matabo? Wyged Action Mar. Kaya malinaw as much as possible, tanan nga health protocol, ginapatuman Action Mar. Kay amo na subong ang ilagid nga pinakatutuyo nga dapat tulagid sila sa may mabayular. Kay ti damo na gid man ang nagasimba, kag damo ang mga tumulong nga kadto Action Mar. Pero madiri nila, hindi gid pwedeng pagginutok, dapat hatag gid ligwa. Kung hindi na kay gusog simbahan, hulat-hulat sa mga masunod nga misa, o kung mas maayo kung iba na base, kasi may mga ulo edad na, pwede ka tambong sa mga TV, nga mga masses, o kung nakapagod sa radyo, o kung meron na Action Mar online, pwede gid sila Action Marlo, no? Isa Action dyan sa kinadugok diri sa Bacolod City, ti abo ng Bacolod Cathedral, alas ano ihan ko nung misa na ipamangkot diyo? May schedule of mass, no? Ang San Sebastian Cathedral, nagipamangkot mo Action Mar, ari may schedule sila sa misa nga ginpagwa karon nga adlaw, no? Kay na nagkadto kita mismo sa may cathedral, San Sebastian Cathedral Action Mar, kagin check naton ang ila pinakauli nga schedule. Di ba? Hatag na to sa tumaka-action ang schedule sang misa sa San Sebastian Cathedral. Schedule of mass, alas 6 ang aga, alas 7:30 sang aga, alas 9 sang aga, alas 10:30 sang aga, alas 12 sang udto, ala 1:30 sang hapon, alas 3 sang hapon, alas 4:30 sang hapon, alas 6 sang hapon, kag alas 7:30 sang hapon Action Mar. Amo na ang mga schedule sang misa para buwas, no, sa Ash Wednesday. So ang pinakakatapusan nga misa is 7:30 PM, boss? Yes. Okay. 6 a.m. ang pinakatimpano, alas 7:30 ang pinakaulihing nga misa. Wala talo ng damo-damo ni. So hopefully nga makomodar ang tanan nga tumulo Action Mar. Labi na subong may COVID-19, ang porting pagtuos sa aton nga mga ka-action. Mga tumulo nga madugay na gila sumay naga simba, no? Mas nami Action dyan ang schedule nga 6 AM para sa akon. Kagtawhay pa na sa. Kagahon. O kagaon, kaglinong, hindi pa ang Correct. tawhay, wala traffic sa dalan, iban digin maginutok Action Mar. Kag ang abo sugod gid. Yeah. correct. Wala na lamit, no? Pero anyway, may mga may mga liturgical rites man na sila. Amo lang ayo nila lang gid sundon lang gid. Kay di lang gusto nga magapagalinahan sa transmission sa COVID-19 ang ini nga mga aktibidad. Kag buwas Action Mar masugod na ang gitawag nga Kwaresma kay Ash Wednesday gina sa mong. Yes. So silingon 40 ka adlaw, Kwaresma, 40 ka adlaw Action Mar nga season of Lent. Amo na ang ginatawag naton nga Kwaresma Action Mar lo, no? Aris Madalcas Gonzales. Subong ang difference ang pagbutang sang subong asphalt. Sige, kiti maluman kita no nga kita subong sa isa ka pandemic, no, kagang ini nga virus so makatalagang gid kag nabalaan naton may social distancing anin kita o pwede pa lang hindi ka uyatay, no, so ginalesen gid naton ang physical contact, no. Kamo na nga ginbalikan naton ang inspirasyon man labi na gid sa Old Testament. Nga sa Old Testament, so amo ginayagani ang kung paano i-impose o kung i-apply ang apo, no? So kung bisitahon nato ng libro ni Noah, no, about sa pagbaha, talagadto siya sa ni Job, kadto kita sa istorya ni Job, kadto kita sa istorya ni Jonah, giliya, sorry, no, nga nagkadto sa Ninive. Paano ba nila gin-apply ang abo? Ginbutang sa ila ulo, nagpungko sila sa abo, nagsuksok sila sang sako. Wala sila nahambal, ganiya ginlambit. Kita na lang nayaya nga mga Kristiyano sa uli ang nagdevelop nga ilambit saktang. Anong silingon sini? Mas diri na dapat natin pagit ma-apresyar, no? Nga ang pinaka-importante diriya, hindi pagani ang abo. Ang pinaka-importante diriya, kung anong imo disposisyon. Maski na no pa kadamo ang abo nga ibutang sa imo agtang, kung wala sa paghinulsol sa imo nga bahin, wala man gyapon. No? Dapat naton intindihon nga katahom sini nga gesture ibutang sa aton nga mga ulo
ang abo iburibod, no, iburibod. Kag ini nagasimbolo nga kita ginatawag nga maghinulsol, no? Nga makikuli sa Dios. Kay kita mga abo lamang kag magabalik makita kung kita magtaliwan Sa sa abo. abo. Okay. No? So, amo nakakatahom sining itsindiw naton nga iburibod sa ulo naton ang abo. So, ito na. Action mga batihan si Father Chris Gonzales sang Social Action Center sang Diocese sang Bacolod. So, muna matabo buwas diri sa area mismo sang San Sebastian Cathedral, nagaprepara sila kay na. Anyway, tiara man Japon diri nakaplastar ang canopy para sa entrance kag exit Action Mar sang mga tumulog, mga tambong sa may sabi nga diri mismo sa may katedral. Anyway, bilog man ng diocese, no, kabilog ng pungsod Pilipinas, masibang katolika, mga kabatayan sa kaliman mismo nga pag-obserbar sa siliman nga aktibidad. Damos lakyan, no, Ramos lakso nagasinumbali lang karagabi, pribado nga sila kinagsul mga karamodamo pa sa Gapon sang nagabiyahe. Pero aton kalangitan, manayanay ang panahon, galing kayo dumagulugal na naman nga nagatipon. Pero tanin din lang magulan siling kagabihon. Mga kakso na, bantay rin kali sa naguntad nga pagpangbuno, diri siling rin mga gabi, diri sa Eris Barangay Otso, ang sospek aridiho na sulod-sulda magpakaisa gali Action Mar. Ang suspect? Ang sospek, Oho. Ay, isa nga lagyo, way paundak pa ng isa? ang isa ka palagyo ko no, way ginarapot ka guard sang isa ka molde blanc kay nagdiretso pa yala. Ang isa na intercept, lain parangalan ginatagyo na una sa ngalan sang Bakaysaya sang ulihi ginako yung Bakaysaya lain gilingalan to ginatagya. Ginako naman subong kalabalabas ang double blade na ni. Wow, gani man, Galing kita kang ko. sang pulis, gadoduwa sila basi hindi niya mong gingamit. Kay wala dugo Action Mar. Basi doon nadala pag ito sang suspek ang iya kagulingon niya nga gamit tao. At ito bangay, bikuro mo nga ito bangay sila nga tatlo. At ay mingiguro binuno iguro li apu wakid Action Mar. Sus, gani. Sakit ba? Darigid ko no, dalong ito ko nung pilang sang persona ni alias John Segovia itong ngalan niya. No? Ang residente ito mandok na sa may barangay 8 na. Pero din sa Bonggatiner sa may barangay 2, sa may Purok Tahong, barangay 2, Radsang Bacolod Action Mar, no? Ginasak nila kung din yung anong natabo nga naglabot sa may barangay 8, ining si Gobi Action Mar, sinigilabang gabi. No? Bantay dito tayo sinakadugay, kuha na to sa pagpayag sa Police Lieutenant Joven Megato, ang Station Commando Con Officer in Charge sa Police Station number 2. Pero sa tatanan ni Maka-Action, tandaan, ay isa sa marason sa pagtugas sa malatian sa sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Night Patrol Field Report. Salamat sa report ni Action na John Diaz. So may ideya na nga ito sa mga ka-action ha. Sabi sa mga nagaplano nga magpadulong buwas nga adlaw sa simbahan, partikular sa San Sebastian na Cathedral. Damo-damo sa mga misa nga pagkapat nga yunon. Ako sining pag-umpisa na sang Quaresma buwas nga adlaw. Ang ginatawag nga Ash Wednesday o kon Miyerkules ng Abu. May tatlo ka mga pwede pilian. Ang mga sumilimba sa tuman sa ring tradisyon kinasunod sa Filipino o kon Katoliko. Ang pagbutang sang abu sa ulo o kon agtang. O isa ito sa ring live stream dari sa WhatsApp party.
Si former board member Patrick Sarabia Lacson, thank you. Monitor sa ato sa watch party. Si pare Rene Azwe, Kapula-Pulaman, Aquarius Maldita ako. Si Ren Season Last. Si Renilo Lastiere, Kapula-Pulaman. Good evening si Muna. Elizabeth Malaka Gabala, keep safe, God bless. Jofran Surongon, Senyor ho. Amalia Boss, good eve. Ginit ko lang ang pare ko nga si Patrick Batelier. Pare mo na totoo, Jofran. Matian na ni Patrick Batelier sa Tagom, mayuhom ginasa mo. Sige. Walma Camarles, kag si Marie Luis. Ano? Ay, indaya. Ako sa nga mangkod. Alas 10:35 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa ato sa nga pagpanubalik ato sa malunan detalye sa mga balita sa ato sa mga aksyon unit reporters naka-standby na sa piyak linis sa Aksyon Stephen ba't mabalik ang Aksyon at Patrol pagkatapos kid lamang siri. This news. Okay, diri kita sa pagkaknalis sa ato sining gabaritor sa live stream. Dukan nga pagkaknalis sa ato na. Bea Jonathan, good evening. Aksyon na Marlon. Salamat. Alex Fuentes. Hamalia, good evening. Simo Aksyon na Sir Marlon. Happy Tuesday. Be safe. Halik kay Alex Fuentes. Si Erwin D.B. Gonzalez. Good evening. Aksyon Marlon. Paurok-urok kami pamati sa Aeroreco. Erwin Gonzalez. Okay. Si Liani Cuevas watching from Saudi po sa Family Cuevas sa Silay City. Tamya. Si Yvonne Boyser, good evening. Dan Sharing, salamat Yvonne. Ronaldin Nicor, good evening. Aksyon Marlon. Rama si Victor Tugaf. Good evening Aksyon Marlon from Murcia. Si Kenneth Valencia, balya parok-orok lang ko Idol Marlon. Si M. Bell M. Istrobo. Good evening, Aksyon Marlon. Great naman Papa, Mr. Mario Istrobo sang Silay, watching from Hong Kong. Ivan Orbasayan, good evening. Vanessa M. Mayo, monitor lang sining matugnaw nga aga dari sa Snowway, Minnesota, TY, ARB number 1. Cathy Veer. Good evening, Aksyon Marlon. Arama si Alex Fuentes, Love, Hambalya. Homa Lumina, good evening. Edith Diosi, good evening. Jocelyn Libon Espojo. Jen S. Officer, good evening, Aksyon Marlon. Romy Alconsa, good evening, Aksyon Mar. Rock ni Malinaw, Gabanitor Ged Permis Action Radio. Teresium Pronyong, good evening. Jerry Asiro Jr., Aksyon Mar, good PM, salamat. Romy Castillo, good evening, Aksyon Marlon, sir. Barangay Chuan Tinain, Gabanitor ako. Markin Marcuello, good PM. Lilia Taton, monitor lang kami di sa Gardenville. Stay safe and God bless. Gardenville is Barangay Tangob, hindi siya, di ba? William P. Will. Pa-check attendance, William Carmelotes, Gabanitor Arisa Bahrain. Patamiyaw sa family Carmelotes, kag Piskador, ara sa Barangay Sumag. Salamat, God bless. Christopher Anlap. May budget na, di ba la, Hambalya? Diin na to, okay. Vanessa Mayo, Aksyon Marlon, our dog knows how to say I love you, bala. Trained by Filipino owner. That's me, haha, from Minnesota, safe. Pero tingido ni Ma'am Vanessa, gahambal pag I love you, ko na ba? No. Daw mamo na sa king tao, no? Jimmy Caniedo, good evening, Aksyon Radio Bacolod. Ruth D. Kozawa, good evening. Mamonitor lang ko rin sa Tokyo, Japan. Christopher Redfield, mayang kami, Aksyon Lodi M. Okay. Jude Gales Maka Wiwili, good evening. Ari watching her sa 4th floor sa number 82, 82 Clemente Jose Street, Malibay, Pasay City. I'm Jude Gales Maka Wiwili, 42. Kompleto na siya, no? Tamyo lang, pinakamahal, pinakalove nga eldest daughter ko, si Zoe Alexanilios Makawiwili, top 1 sa school class sa Barangay Saga sa elementary school, bago suri. And may pinakapadalangga man, pinakalove, my youngest son, Lord Freds Ayan Nilios Makawiwili, top 1 man sa school class category sa Barangay Saga sa elementary school, Bago City. My mother, Myrna Makawiwili, relatives Galis Toledo, Marino, Pilingon, Penas, Inlao, Nunez family, neighborhood in our house, near Fish Market, Zone 3, Barangay Central Tabao, Valladolid, Mary Grace,
My sister ko Mary Grace Macawibili, Galisterol, my in-laws, Victoria Salaveria, Nilios, sa Can Marting, Barangay Saga sa Bago City. Kompleto. Armando Saison Guevara Jr., salamat di Dane Giona Axomar, mayong hapon nakalagas pagwamati simo bahapon sila to. Salamat gid. Lisa Joy Ilon Amoroso, good evening. Clavion D. Liark Smith. Okay. Alex Montesa Raman. Si Merly Dorido Magallanes, good evening. Watching live from Hong Kong. In the Plaza. Si Edsel Balinsoy, Jaime. Good evening. Okay. Sige. Salamat kayo. Iban, dugay-dugay. Balikan tarabang. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang ginagampingan Padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Bakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sagsay anong nakahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa Pabalik sa Action at Patrol, alas 10:47, Action Radio Philippines Standard Time. Detalye na sa balita ni Action Stephen Presquito. Si Action Stephen, gali kay na mention ko Action Percival, no? Si Action Stephen Presquito nag-standby na sa piyak kalinya. Detalye sang natipon yang mga balita. Action Night Patrol Field Reports. Action Steph, mayong gabi, please kabin. Yes, Action na Marlon, isa karon ka tikang ang inimo sang siyudad sa San Carlos, sa pinaagi ni Mayor Negosilo ang amo nga pagbutang sang checkpoint sa mga boundaries dito sa may Barangay Quezon kag Barangay Kudkod nga sa diin ni lapos ini sa may siyudad San Canlaon City sa Negros Oriental. Tungod sa isa ka sitwasyon sa karon o senaryo nga sa diin na Marlon nga ang siyudad San Canlaon kon ang mga taga San Carlos nga maghalin diri sa especially pinakamalapit nga barangay sa siyudad San Canlaon Negros Oriental ang Barangay Kudkod kag Barangay Quezon sa San Carlos City Negros Occidental nga sa diin ko magsulod ining aton nga mga residente sa nasambit naton nga lugar. Ila ini na ginapangitaan kag checkpoint ini kag halos mabudlayan ang aton nga mga ining mga traders naton nga halin sa siyudad sa San Carlos nga magdala sa ilang produkto
dira mismo sa siyudad sa Canlaon. So sa karon tungod nga ang siyudad sa San Carlos wala ini nagbutang ya sang checkpoint para sa aton sining COVID-19 pang sa sining nga mga sitwasyon sa para maprotektahan man ang ini mga residente diri sa siyudad sa San Carlos. So isa sa nangin natikang karon nga pagabutangan sang checkpoint man ang boundary sang in between sang Barangay Kudkod, Barangay Quezon, San Carlos kesa Canlaon City. So may nagkaroon ang isa sa mga nangin medyo no may ara ka pagka ginatawag nga may kada isa no kada lugar nga maprotektahan ang ining ilabi na sa sining aton nga COVID-19 nga hindi dayon no makasulod action Marlon ining mga kadto naman dira sa may Barangay Kudkod for example during Sabado may tabo dira o kun market day nga sa din ara dira ang isa ka stockyard man sang siyudad sang sa Barangay Kudkod nga sa din damo sa mga nagabulante o kun nagapangumpra. So nga magkadto sa sina nga barangay sa sulod sa San Carlos. So gani para naman nga mangin maprotektahan man ang residente diri sang siyudad sa San Carlos. So isa nga gin sa butangan ini sang checkpoint sang aton nga labi na sang aton barangay captain madira nga nagapanguna nga si barangay captain Danilo Lastimoso kag si sa barangay Quezon naman si barangay Tuting Berto. So amo ini siya ang sila nga mga kapitanes nga nagadumala sa sining mga barangay dira nga mga leader sa barangay gani nga ini medyo may ara nga budlay nga mga sitwasyon sa karon o senaryo dira sa ilabi na ini nga sa mga nabukid-gid nga bahin sang siyudad sa San Carlos lapos dito sa siyudad sa Canlaon. So para may nakaroon na action Marlon ang aton update alin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Salamat Akson Steph. Si Noel Amar ma-shovel ko na isang snow. Okay, ga-communicate sila ni Ma'am Vanessa Mayo ara si Noel Amar. Good evening, tami ako lang friend nga si Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Halin kay Noel Amar. Share and likes done. Milagros sa Cesar Alit watching man. Okay. Balikan ta nga to sa ring patrol with action na John Diaz. Ilabigid ang update sa sining lalaki ginbuno sa mga gabi sa Barangay 8 Bacolod City. Ginapulihan na buno sa mga pagkaisa. Isa sa duha ka mga pagkaisa nadakpan sa kapulisan. Alin ang balik report ni Action John Diaz. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action John sa report plus kamin. Sa nasiling na action Mark, pila sa puwak na angkon sining biktima sa pagpangbuno na naglutad sining gabi sa bahin sa Purok Narabaybay, Barangay 8 Sulad sang Bacolod. Ang pirason ang ginkilala diri kay Sutin Junjun Segovia, 32 anyos, inito mandok sang Purok Lampirong, dos Sulad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Lieutenant Joven Mugato, ang officer in charge ng Police Station number 2, nga sa investigasyon na evaluation Mar, nga ang mga suspetsado nga magpakaisa naging kilala Sanday Richard de la Cruz, amo ni nakapalagyo, 29 anyos, sa Purok Meniswagon, Barangay 30, kag ini si John Mark Celestial, nga nadakpa naman sa aton nga mga kapulisan. Amo ni sa action Mar, ang diri sila nga duha, no, nakitaan sang hinablos nga daan sining biktima ang ara dira sa lugar. Mga temprano pa lang, ara sila sa area mismo, sa area sa Barangay 8, na maaw pa sila ko sa isa kaklanaan dira. Paglasay sa nga po Action Mar, nagbalik pagid sila sa lugar, kag maginapakitaan sila nga kay certain fire zone. Ang pagpayag diri ni Mugato, nga dikto nila sang ulina na pakiban, nga ang ginapakitaan niya si fire zone, naman ni si Junjun Segovia. Nakitaan ni Mar sa Taytay, dira sa may Purok Narabaybay, Barangay 8 Sulad sang Bacolod, nag-istoryahan ay tubtob nagdinalisay ang tatlo, o kung personal, abi si Richard Action Mar, kag ining si certain, o si Junjun Segovia, nalin na Action Mar nga ginbuno sa magpakaisa ining si Segovia wala pa mamagako o sinugid sa duwa diri nga magpakaisa ang personal nga nagbuno gamit ang kutsilyo nga buto na pilasan ining si Segovia Action Marlon. Pagpayag diri ni Mugato ang motibo nga ginalantaw diri nila
may mukudulan siya na naman sa illegal nga droga action mar. Pero according sa ilaw, naman ni record pa o kung wala man sa drugs watch list ng kapulisan, ining si Segovia, pero check pag inilang, pila ko yung mga background base ba may sa pinakaulihi ng impormasyon, may mga record o kung monitoring agin patigayon batok sa iya. Galing si Police Lieutenant Bugato sa aton nga interview sining nga gabi mga ka-action. Sabi. Sir, may ari kita na suspect, no? Gin-turn over in isang gwardya kay isang after sang incident nagsulod siya dito sa may Ayala nga may bit-bit pa siya nga kutsilyo. So na tigayon nga dakop sang gwardya dito pag in-turn over diri sa ato. Kag sang kay pani nga may nag-report diri, ako na nga nag-responde nga aton investigator dito. Pag diri na nabalaan na may panggalit, may amuni siya gali ang suspect sang biktima. Suspect sang pagbuno sa biktima nga si Junjun Segovia. According to sa ila, may kinlalisan kuno sila nga duwa. Pero may nagagwa sa atong investigasyon, no, nga sang aga pa lang ari niya niyang duha may bali nakita na sang inaplos sang biktima kay may karamahawa na sada nga magpistuhan na sada. Kag bila mismo na pamahaw ang duha ni ka suspect, no. Pag na-notice naman niya, sang mga alas 6 ng isang hapon, nagbalik ng duha ka suspect nga may ginapangita nga si Sertin Tarjun. Si Sertin Tarjun. Pero, according sa sa inablos ng biktima, nga why man siya bungog niya kay siyempre Tarjun, eh. Why sa kabalo nga ang iya nagali tiyo ang ginapangita sang duha ni ka suspect. So, most probably related to the crime. According sa ating background, na muna, no, medyo may hindi pagkaintindihan na sa drugs mong gihapon. So, manabatihan si Police Lieutenant Joven Mogato, ang officer in charge ng Police Station number 2 sa pinakalang investigasyon sang kapulisan, may angot sinidoy. Ang biktima sa gihapon ba ginabulong sa area sa Corazon Locsin Monterribano Memorial Regional Hospital. Balita gikan sa Batolang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, wala sa Action sa Bacolod Action Radio. Ega murahon na illegal nga droga galigapon ang isa sa mga inalantaw rason ho. Oo, daw halos tarang nga mga krimen. Ginaangot na sa illegal nga droga. Grabe, no? Alantawan yung halit sa illegal nga droga ho. Hindi lamang magkahalit sa utok kapabinsaron sa tao, magkahalit pa sa mismo kabuhay sa tao, kag sa relasyon sa tao. Krimen nga pagtiro, ginaangot sa illegal nga droga. Ang krimen nga pagbuno, ginaangot man sa illegal nga droga. 10:58 Action Radio Philippines Standard Time. Si Jeff Magtubo Hamantok. Good night, my love. Naga-monitor sa ato sa live stream. Sleep tight, my love. Si Beng Desena Blanquera. Good evening, everyone. Be sunny and bright. Amalia watching from Antipolo City. Closer to me. Amalia Alex Armontesa. Patamyo ko na lang si Guillermo Clarito. You go. Nakahinga man ko miski paurok-urok. Abuset lang ko kag-ina sa action na balita after edition. Sa FB lang pero monitor Transistor Radio ara kuya. Hambal ni Alex Montesa. Hambal ni Beng Desena Blanquera, taga Bacolod po ako. Salamat, Beng. Hambal ni Romeo Matulak Florete. Good evening, sir. Pa shout out lang. Watching ako
Ari ako sa mga Idoma Gitisri. Ambal ni Romeo matulak ka Florete. Salamat, gid. Pagi sa nga pala tunturan aksyon Night Patrol magatakop naman temporaryo. Magabalik ini boss with regular anchorman action Eric Magbanwa. Salamat gid sa taran-taran nga nag-upod sa ato sa nga papakalagan sa Martes nga edisyon. Ato sa nga mga action unit reporters, action John Diaz sa patrol with action Nixon Tahom, action Stephen Parisquito sa ato sa nga news center, action ang defensor. There is technical control o natin action na Nelmar Madera with action na J.M. Baikin, ang IT expert. Ako naman aksyon na Marlon Herbaya nagabilin sa Sweet Dreams. Good night, good night. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.